Sunod-sunod nga adlaw nga zero COVID case sa syudad sa Iloilo, ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas. Padayon ang pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Iloilo. Sa pagkamatuod, masulod na sa 5 ka adlaw nga zero case ang syudad. Gani ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas ang maayo nga balita, apang padayon ang iya pagpahanumdum sa publiko nga hindi maghatag sang kumpiyansa kag padayonon ang pagsunod sa health protocols. Nahibaluan, nagapabilin sa Alert Level 1 ang syudad tubtob sa katapusan sang bulan sang Abril. But I want everyone to know for several days, zero kita. While manami man na, so hindi lang tama kalipat yan, magsige, mag-usar sang mas. I think mayo diriya sa aton, kay sige pa mas naton. Pero pila na kadlaw, zero ang aton cases, no? Very happy ako. Luyag ipahibalo ni Mayor Treñas ang importansya sang bakuna sa COVID-19, rason sang madasig nga pagbangon sang syudad. Sa karon, bastante ang bakuna kag mahimo nga makuha sa mga health center. Gindula na ang mega sites kag ang mga health workers na ang nagaschedule nga magbisita sa nagkalain-lain nga barangay para maghatag sang booster o kun primary shots. Available lagi ng vaccines, ara ng bakuna. Actually, kasululubra na ganit bakuna because sige man padala sang national sa aton diri. So we have Moderna, we have Pfizer, ang Janssen lang bing daw ay na, Sinovac, kag Astra, no? But ang tao daw may naipa, no? Kaya mo na, sige lang aton kampanya. We want everyone to be sure nga may protection lang tanan. Isa ang Iloilo City sa may pinakamataas nga vaccination rollout sa bugos nga pungsod. Padayon man ang bakuna sa mga kabataan nga nagaedad 5 tubtob 17. Lakip na ang mga senior citizen kag PWD members nga wala pa mahatagan sang primary dose. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol. Masobra 15,000 nga trabaho nagahulat sa mga Ilonggo sa Summer Job Fest buwas nga adlaw sang Peso Iloilo City. All set na ang Summer Job Fest sang Peso Iloilo City buwas nga adlaw Abril 22. Hiwato ni sa Robinson's Place Iloilo Fountain Area, umpisa alas 10 sa aga tubtob alas 4 sa hapon. Para sa mga Ilonggo job seekers, mayara sang 65 ka mga partner companies ang magapasakop sa job fair. 40 ang local companies o kundri lang sa Iloilo kag kaiping nga probinsya, siyam ang overseas companies, kag 16 ang BPO o kun mga maluyag magtrabaho bilang call center agent. We're all geared up na for our job fair this coming Friday, no, on April 22, 2022. Ready na gid kag damo nga gadugang nga company. Damo pag-intent no to join us, but we have reached already an amount of 15,000 jobs available for our Ilonggos. So again, this event is open to everyone, no. So sa tanan nga gusto nga mag-apply sang jobs diri sa Iloilo City, kag not just only in Iloilo City, no, but also for overseas jobs available gid ni sa tanan. Magdala lang sila sang 2 copies of resume kung isa lang ila-applyan ng obra. Pero kung gusto nila damo ila-applyan ng obra, no, they can get more, they can provide more resumes so that they have choices of a job that they want to apply. Dugang pasang Peso Iloilo City, masobra sa 15,000 katrabaho ang nagahulat sa mga nagapangita sang trabaho o kon pala nga buhian. Basta mapisan lang kag maluyag magpaidalom sa training, may yara gid sa masudlan nga trabaho. Masobra man sa duha ka tuig ang pandemya kag madamo ang nadulaan sang trabaho, gani kahigayunan gid ang Summer Job Fest para makakita sang panibago nga oportunidad. Madumduman, ginpabutyag ni Mayor Jerry Treñas nga amat-amat ang pagbangon sang ekonomiya sang syudad, pinaagi sa pagbukas sa mga negosyo nga amo ang makahatag sang trabaho sa pumuluyo. Ang atong mga companies, oriented ni sila to hire on the spot. But silingon, you can land the job immediately on that day. Hopefully, ikaw ang lucky someone to get that job, no? For our BPO companies, not all will hire on the spot because mayroon sila sa mga, near pa sila sa examinations yung kwaon prior to that. But for other companies and our local companies are willing to hire on the spot. So, hopefully, no, madala nyo gid ang inyong kinanlan ng mga papeles para sa application nyo. Mas better kung dalon nyo ang necessary ng mga kapatilan. Mas nami man kung may dala ka mo nga mga extra IDs para at least amo ni pakita ta sa validation sa inyong application process.
Para sa mga job seekers, ginaengganyo ang pagdala sa hindi magnubo sa duha ka kopya sang resume o kung biodata para sa pag-apply sang trabaho. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol.